aga sa viewers ang aton pa sa Panay News, no? Live na diri subong sa may idalom sa Ongka Flyover kung sa diin ninyo makita ang actual nga sitwasyon sa pagsirado sang dalan. Ang isarado nga dalan actually ang dalan halin pakadto sa Pavia. So meaning ang mga jeep nga pakadto sa Pavia ang nagaagi sa may railway. Ang mga jeep naman halin sa may Pavia going to city ang as is kumbaga the same ang ilang alagyan nga maagi diri sa maidalom sa Ongka Flyover. And ang close lang nga dalan amo ni siya ang dalan pakadto sa Pavia nga direction. So inyo makita nga wala isang nagasalakyan nga nagaagid diri sa may aton nga left side kung nagatubang kita sa city nga direction. Bangod nga ongoing ang construction dira sa may ibabaw naton. Inyo makita may mga trucks ang IBC nga nagaobra sang road widening aga pa. So amo nang reason kung nga ang close ang dalan diri sa may Ongka Flyover because nga ongoing ang road widening. So inyo makita nga ang mga tawo siguro kay ti iban wala gaagi dili ang jeep nga magkadto sa city ang nagalakat na lang pakadto sa Christ the King or pakadto sa ilang nga trabaho kay diri sa may Ongka Flyover area damo sa mga offices kag damo sa mga offices nga diin so sa diin ka trabaho ang aton nga mga kauturan. So inyo makita nga nagalakat kita pakadto sa may closing sang City Mall para inyo makita ang actual na situation. Kahapon actually sa atong mga viewers amo man ni ang sitwasyon pero hindi amo ni katama sang traffic kay because wala sang office and wala sang klase pero subong na experience ang malaba nga traffic because they understand na maintindihan man nato rin na nga may mga klase, may office, damo-damo sang salakyan namon ni oras sa pakadto city. So ang pagpugok sang traffic ang mabatsyagan halin sa crossing sa City Mall going sa Pavia or sa GT Mall. So ato ni pakita may mga PNP, I think Pavia personal initial nga nagaman sang traffic diri sa may flyover especially sa crossing. So ari kita diri sa may crossing mismo. Sir, di nagaagi ang mga banwa nga halin sa may like mga niway nga diri sa nagaagi sa piyak sir. Nagay ang plasta rin mo. Amin ko mga di ba di suko dira sila? Anto ni sir to pwede na pa one way stop and go. Okay. Hindi na din mag-stop at Pero sir mga banwa nga dito sila nakaralin sila. Like ang mga kalinog, yung resena, dira sa may Green Meadows. Depende, pwede mo sila kaagad dito. Okay. So, sa ato mga viewers, kung yung ma-notice, may mga traffic auxiliary or enforcers na diri sa may GT Mall or sa City Mall nga nagabulig man sa traffic and may mga PNP officer, PNP personnel man from Pavia nga nagabulig sa pag-manage ng traffic kay na ging close ang ini nga crossing kay ginapaagi sa railway ang mga city loop ang mga jeep na nagahalin sa Pavia. Pero now bangod sang experience sa traffic dira sa may GT Mall kinbuksan na ini ang crossing kag ginalaw nga mag-agi ang mga jeep halin sa Pavia going to Iloilo City nga direction. So inyo makikita ang ari gina one way lang kumbaga may mga traffic aid nga naga-deliher sa traffic para nga mabalaan para nga makabulos-bulos lang kumbaga agi ang mga salakyan diri sa may crossing. So, pwede ko katabok dito, sir? Pwede ako katabok? Okay, thank you. So, aton ipakita sa inyo ang sitwasyon sa traffic halin sa may City Mall going to GT Mall.
So sa aton nga mga viewers, again, live kita diri sa may crossing sang Ongka Flyover, particular sa may atubang sang City Mall. Kung sa diin ato nga napakita ang situation regarding sa traffic subong nga aga kay ti Monday damo sa nagabalik ng office, may mga classes, so expected nga damo gid sa mga motorist or mga kauturan naton from province nga magabalik subong. So amo ni nga experience ang pagpugok diri sang traffic halin sa may City Mall going sa may GT area nga direksyon. Isa maka factor nga ang do nagutok diri is because naging close ang lane diri are i-close ang lane sa pihak, so wala sang mag-aagi diri nga salakyan from Iloilo City going to Pabia kay may rerouting sila nga ginhimo. So wala diri gaagi, possible nga dito sa may likod sang GT Mall nag-agi. So aton tanawon later kay kapag adto na kita sa may GT Mall para ti inyo makita or ma-picture out ang sitwasyon subong sa may Ongka Flyover. So amon diri ang sitwasyon sa pihak nga lane are diri. Kung nyo makita sa pihak ng lane, amo na siya may masalakyan going to Iloilo City. So grabe ang pagtugok sa traffic diri. Amo ni oras, so siguro kung may mga klase or office na ni late na ni kay ti manog 8 ari ka pa diri. So possible late ka gid ni kay ma-traffic man sa city, hindi lang diri ang traffic. Sa ari diri. So sa ato mga viewers, ginapakita lang natin sa inyo live kung ano kalabas ang traffic kay from crossings ng City Mall, galakad kita pakad to GT Mall para tiubalan natin kung ano kalabas ang traffic as of the moment. So far makita man natin nga traffic grabe ang traffic diri sa may sa may crossing sa City Mall going to GT Mall. Ari dire. Mayo makita natin nga nag-bullying ang Philippine National Police, especially ang Pabia Municipal Police Station sa pag-rehearse ng traffic diri sa may Ongka. So ari diri galakad kita going to GT Mall. Nalakat lang natin ini para nga makita ninyo ang actual sitwasyon kung ano ka lala sa traffic diri subong nga mga tinion. Again, sa mga viewers naton, ang lane or ang direction, ang dalan pakadto sa may Pabia nga direksyon ang close sa traffic. So that's why nga one lane lang kumbaga, one direction lang sandalan ang ginagamit diri sa Ongka Flyover, haging close nila sa traffic ang direction pakadto sa ang dalan direct nga pakadto sa Pabia because nga naga road widening sila sa dito sa may Ongka, sa Haro Ongka area nga ma-portion sa flyover. So inyo makita sa aton nga mga viewers nga ang traffic diri sa may approach sang flyover sa may atubang sang GT Mall, ang tama kay ka lawig ari diri nagapundong atong masalakyan kati ma-traffic. Tamo sa mga salakyan nga nagabalik bala pa city, iban siniti ma-office pa or ma-eskwela madulong sa mga estudyante. So amo ni siya ang sitwasyon subong diri. So sa mga commuters nga halin sa province babala sa mga central town, ang mangin aware lang kamo sa sitwasyon sa traffic sa subong, and hopefully later mga adlaw na maganhagan na di ang sitwasyon sa traffic. And inyo man makita diri nga may nagalakat na nga mga kauturan naton sa ibabaw sang flyover, siguro kay hindi na sila kakonta nga maghulat sang traffic diri kay malate sila sa ilang mga trabaho. Ali diri. Amo na diri ang sitwasyon. So makita naton ang traffic I think dito padangat ni sa may Green Meadows. Kaya grabe gid ang traffic subong diri. Ari diri.
So sa aton nga mga kauturan, sa mga live viewers, ang traffic ali na kita sa may atubang sa GT Mall, pero ang traffic sa mga salakyan do hasta pa sa may Green Meadows or sobra pagani. Inyo makita diri sa live naton nga ang traffic halin sa may closing sang City Mall going sa GT Mall. Grabe ang traffic, and inyo makita sa aton nga live may mga tao, may mga kauturan kita nga nagalakat sa ibabaw sa flyover. Actually close ni ang flyover, pero siguro kinbuksan na lang nila para nga makalakat sila, kay kung mag-agi sila sa idalom tama kay ka traffic. So amo diri ang sitwasyon. So sa aton nga mga kauturan, abay aware lang sang traffic diri sa may Ongka flyover. Diri. Mangilihid ta diri. Salamat. Sorry diri. Makaka makita diri sa flyover bala. Grabe na. So inyo makita nga amat-amat kita saka sa may flyover. So makita inyo ang mga tao sa ibabaw nga damo na the first time ini nga nagsaka ang mga kadamo, amo ni kadamo sang tao since close ang flyover na to, sa nakita nga may vertical displacement. So inyo makita live ang paglakat sa mga tao sa mga siguro na na sila nga maghulat sa traffic, kay grabe gid ang traffic sa idalom. So na lang sila nga maglakat. So ginbuksan ang, I don't know kung ginbuksan kay ang railings ara gyapon close, siguro ginbuksan na lang nasa mga kauturan man nato nga hindi makagwanta sang traffic bala nga mag-agi sa dalom. So ginubuksan na lang nila para nga makaagi sila sa may flyover sa ibabaw. So amo ni nagalakat na lang sila, siguro ang iban sini dito gid mabasakay sa may Christ the King. Ari. So nagapamangkot kung allowed ba lang pagsaka sa flyover. As of the moment, wala pa kita kabalo kung sino ang nag-allowed sa mga kauturan naton nga magsaka sa flyover. Basta bala initiative lang man ni sa mga pumuluyo nga buksan ang railings. Kaya pwede man siya makakas ang railings para nga makasulod kag makaagi diri sa flyover. So that's why nga diri sila nag-agi para mas dasig kag mas comfortable. Kay kung sa idalom grabe ang pagpugok sa traffic. Ari diri. Ipakita naton diri ang nagalakat. Kay kulang ang salakyan abi nga dira sa may GT Mall. So ang iba nag-off na lang or nagdesisyon nga maglakat going sa Christ the King, hoping nga makasakay sila dito. Mostly sini mga student kay tinakita nato wala kay uniform pa. Ari. Mamangkot kita bala di may interview kita diri sa mga student, sa mga makita natong galabay diri. Din ba kamo ka school? Doctors, okay. So mostly gid sa aton makita diri mga students. Dari may naka-uniform sila, iban may mga ID nga pakita nga nagaobra sila sa mga government offices. Pero mostly, tanan halos 90% sa nagalakat, students, and nagaubra sa may government offices or sa mga private offices. So again sa aton nga mga motorist or sa mga commuters from the province, central town, like Pavia, Santa Barbara, Cabanatuan, Haniway, Maasin, Lambunaw, nag-aagi diri sa may Ongka flyover. Please be aware sa ang sitwasyon sa traffic as of the moment. Kung inyo makita, malaba ang traffic from diri sa may GT Mall, makalabas ang traffic diri. It's because nga one lane lang, one direction ang imbuksan, and ang other direction sa diri sa may ang direction going sa may Pavia,
angin sirado because ang road widening. Siguro dito sa may Green Meadows, ang grabe ang pagpugo kay because ang mga salakyan balang nga Genry Road, nga mga salakyan going to Pavilla direction, dira sila nagalusot. That's why nga grabe ang pagpugok sang traffic dira. Ay, mami ka makadto? Naglakat-lakat ka man? Sulugay-dugay, malakat bang kita pa kadto dito sa may flyover. Tanawon naton ang sitwasyon dito kung ano gid man ang kamusta paglakat sa katong makauturan sa flyover kay the first time ini siya nga naging open sa makauturan nato ang flyover. Ari. Hi sir, di kang halin sir? Jogging ma. Hindi na ano. Hindi na Oh. Ara, napatian nato ng pagkumod sa mga tawo nga naglakad diri sa may ibaba sang flyover. Siling nila social na kay hindi na salakyan ang nagagi sa flyover kundi mga tawo na. Nagawa ko naglakad ko. Hinapa ko tani. So, kumod ang mabatian naton diri sa mga nagadaagi sa dalan. Hindi man nato gid sila mahawidan nga para ma-interview kay nagadali man sila abi. Kay malate sila kung magpa interview pa sila so ari. Sa mga uturan plan nato nga mga private vehicles and then hindi man gid kinahanglan nga mag-agi diri sa may over. May mga alternate routes man nga gina-suggest sa ating city government and ang LGU ng Pavilla na pwede niyo maagyan. So, much better nga mo na-explore ninyo para hindi ka mo maka-experience sa traffic. Hadi ka mo nga school, sir, halin? Lakat ka mo dire. So, again, sa ating mga viewers. Ay, sir, di ka pa halin, sir? Kwan na dami exercise. Anong oras ka naghalin sa Haniway, sir? Alas 7 siguro. 7. Hindi ka nagbantay kang jeep, dira? Bravo, dito ko ko. Tapos kinakat mo pa kadto dire. Siguro lang na Ay. Kanon mo na biperisyo ko biyerno traffic. Oh, sige. Thank you, sir. Sa inyo batian ang mga reklamo kurumudon sa ato nga mga kauturan nga mga Ilonggo regarding ni sa flyover nga instead nga makabulig kung na isolve sa traffic naging perwisyo pa because nakakos ang traffic. Kay inyo makita nga instead nga magamit na sa mga sa mga salakyan ang flyover diri sirado gihapon because nga may mga again nakita kabalo naman kamo nga may mga vertical displacement or may pag-usmod pa sa flyover so hindi pa pwede nga pag-aagyan sa mga salakyan. So ang aton nga mga kauturan sa buong aga kay because ang tama kalaba nga traffic kung makita sa aton live view live nagalakat na lang sila kay because wala man sang salakyan sila nga masakyan diri sa GT Mall. So ang ilang nga option maglakat from GT Mall going to Christ the King hoping nga makasakay dito sila sa Christ the King. So tito Monday medyo medyo ginakulang lang gid kapin pa kon mga 7 to 8 to 9 ang oras ng kabantay tapos ang sakyan dito makulang gid man ang chip. Pero hindi amo ni ka grabe the first time ni siya nga naglalakat ang mga aton nga mga kauturan because ng traffic dito sa may Ongka flyover. Usually ano man ni kumbaga ang traffic sa Ongka flyover normal lang man ni pero sa subong grabe gid ang traffic. So again mostly sang ato makita diri nga nagalakat mga students kay base pa lang sa ila ID and uniform mabalaan na natin nga students and iba na nadalagan gani kasi malate na sila iba na kumod nga late na sila so damo lang kita mabatian dili nga kumod so amo ni ang sitwasyon so sa aton nga mga viewers nga padulong padang sa may city especially go sa Ongka area nga direksyon amo ni subong ang sitwasyon so kung may mga salakyan mo lang kamo mas better nga magpangita na lang kamo sa mga alternate nga mga route na pwede maagyan para nga makalikaw sa
traffic diri kay kasudto hindi gid maagwantahan ang traffic kay duway paghula gani ang salakyan going to Iloilo City sa inyo makita oh. Huwag lang. Sige, sige. Naging lahat mo, Noy? Ay, sige, sige. Ah. Again, sa aton nga mga viewers, live kita diri sa may Ungka flyover, especially sa may ibabaw sa flyover sa approach sang flyover diri lapit sa may GT Mall kay aton nga nakakita ang sitwasyon sa traffic diri sa may GT Mall area and ang mga pasahero or mga kauturan naton nga nagalakad nagasaka sa may flyover para nga makalakat pakadto sa Christ the King kasi wala diri sang masakyan sila nga jeep. So nag-desisyon na lang sila nga maglakat going sa may Christ the King para nga pumping nga makasakay sila. So ano kita dito adto na to sa may Christ the King kay malakat mo kita pasaka sa may flyover. So inyo makita nga kadamo gid sa mga tawo nga nagalakat diri sa may ibabaw sa flyover. First time ini siya nga amo ni kadamo sang tawo nga naglakat kay since September 2022 wala gid ni open sa may public ang flyover, bawal ang pagsaka sa mga tawo pero since kainan experience sa subong ang grabe kapag pugok sang traffic diri sa may GT Mall pag wala sa salakyan na pwede silang sakyan kay because siguro sa traffic. So amo ni ang sitwasyon dire naglalakat na lang sila para nga makasakay dito sa may Christ the King. Ari. Instead nga maglakad sila sa idalom sa flyover, nag-desisyon na sila nga maglakad diri sa flyover para nga makalikaw sa traffic kasi grabe ang traffic sa idalom. Ang sitwasyon sang flyover, especially makita nila ni ang pag-usmod or mga defects diri sa may babaw sang flyover. Pero sa aton nga monitoring kay na sa mga nagalabay sa mga nagaagi diri sa flyover dun say Kulumoron sila kay wala pa nabuksan ang Ungka flyover. That's why nga naka-traffic and that's why amo lang rason nga ang nag lakat sila diri hay ko siling nila kung nabuksan man tani ang flyover sa mga motorist or sa mga vehicles hindi sila maka-experience sa amo nga pagpugok sa traffic. So again, nagalakat kita diri sa ibabaw sa flyover para ipakita ang actual nga situation. Sa mga commuter sa pagagaplano pa kadto sa may city, be aware lang sang sitwasyon diri sa may Ungka flyover nga tama ka traffic. So kung may mga private vehicles ka mo much better nga mag para hindi ka maka-experience ng traffic. Aton nga mga tuturan man na nagkapadulong diri sa may city, mag-prepare ka kay ang traffic diri inyo gid nga ma-experience sa subong nga mga tinion. So sa dugang update, magbantay lang sa mga pinaka-latest nga update and sa aton nga live and FB post diri sa may Panay News. Grabe trapper.